Salmo 51. Pangamuyo nga pagatinluan. Kaluoy ako, O Dios, suno sa imo malig-on nga pagigugma. Suno sa kadamuon sang imo bugana nga kaluoy, panasang akon mga paglalis. Hugasi ako sing himpit gid sang akon kalautan, kag tinlui ako gikan sa akon sala. Kay ginakilala ko ang akon mga paglalis, kag ang akon sala yari gihapon sa atubangan nakon. Batok sa imo lamang nakasala ako, kag nakahimo sang malaot sa imo igtululok. Agud nga pagkamatarungon ka kung magpamulong ka, kag putli kung ikaw maghukom. Yari karon sa kalautan na tao ako, kag makasasala ginpanamkon ako sang akon iloy. Yari karon, ikaw nagahandom sang kamatuoran sa mga kasudlan, kag sa tago buot mo ako pakilalahon sing kaalam. Ulaya ako sang isopo, kag mangin matinlo ako. Ugasi ako, kag mangin maputi pa ako sa niebe. Puna ako sang kalipay kag kasadya. Pasadyaha ang mga tulan nga imo ginbuong. Lipdi imo naong gikan sa akon mga sala, kag panasa ang tanan ko nga kalautan. Tugaha sa akon, O Dios, ang kasing-kasing nga matinlo, kag bag-uhang matarong nga espiritu sa sulod nakon. Dili ako pag-isikway gikan sa atubangan mo, kag dili pagkuhaa sa akon ang imo balaan nga espiritu. Iuli sa akon ang kalipay sang imo kaluwasan, kag patinduga ako nga may kinabubuton nga espiritu. Niyan tudloan ko ang mga malalison sang imo mga dalanon, kag ang mga makasasala maliso sa imo. Luwasa ako sa pagpakasala sa dugo, O Dios, ikaw nga Dios ang akon kaluwasan, kag ang akon dila magaamba sing mabaskog sang imo pagkamatarong. O Ginoo, pati ka ba ang akon mga bibig, kag ang akon ba magapahayag sang imo pagdayaw, kay wala ka nagakalipay sa halad. Pungihatag ko ini, hindi ka mahamuot sa halad nga sinunog. Ang mga halad sang Dios amo ang espiritu nga buong, ang buong kag mahinulsulon nga tagipusoon, O Dios, dili mo pagtamayon. Himuang maayo sa Iglesia Espirita Religiosa sa imo nahamutan. Patinduga ang mga kuta sa mga espiritistas. Niyan magakalipay ka sa mga halad sang pagkamatarong. Amen. Ang Santo Rosario. O Virhen Maria ginpanamkon nga wala mahilabti sang sala nga palanublion. Igampo mo kami nga nagadangup sa imo. Sa timaan sang Santa Cruz, sa amon mga kaaway, bawiun mo kami, Ginoong Diyos namon. Sa ngalan sang Diyos nga Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen. Pakarika o Espiritu Santo, tugbon mo ang kalag namon, kag padabdabon mo ang kalayo sang imo halangdon nga paghigugma. Papanaugon mo ang imo Espiritu Santo, kag bag-uhon mong naong sang bug-os nga kalibutan sa pagtuo sa imo. Makagagahom nga Dios, yari kami nga imo mga tinuga, nagaluhod sa imo mahal nga atubangan, sa pagpaninguha nga mag-isa sa tanan nga mga balaan sa kalangitan, kag sa tanan nga katawhan sa kalibutan nga may dakong pagtuo. Nagapaninguha kami sa pag-isa sa imo, Ginoong Hesus, sa paghalad sang takus nga pagdayaw sang imo mahal nga iloy, nga nagatudlo sa pagdayaw sa imo. Ginasikway namon ang tanan nga kaupangan, kag mga espiritus nga dili mayo, nga buot magtublag, sining amon paghalad karon sang Santo Rosario. Mahal nga Virhen Maria, ginahalad namon ang kredo, sa pagbayaw sang imo pagtuo, sang nagakabuhi pa ikaw sa sini nga kalibutan, kag sa pagpangabay man sa imo, nga imo man kami tuytuyan, nga manginsubong sini ang amon pagtuo. Ginoo, ginahalad namon ang masunod nga amay namon sa pagkilala sang imo kagamhanan, kay ikaw ang panugod sang tanan nga wala sang ginsuguran. Kag bisan pa ang katapusan sang tanan imo, kay wala ka sang katapusan. Santissima Trinidad, ginahalad namon sa imo ining tatlo nga mahigimaya ka Maria, sa pagpasalamat sa imo sang tanan nga grasya nga imo ginpuno sa Virhen Maria Santissima, nga amon man ginabaton paagi sa iya intersesyon. Nagatuo ako sa Dios, ang Amay nga makagagahom,
Manunugas ang langit kag duta, kag sang tanan nga makita kag indi makita. Kag sa isa ka Ginoong Hesukristo, ang bugtong nga anak sang Dios. Gikan sa Dios bag-o gintuga ang tanan nga kalibutan. Dios sang Dios, kapawa sang kapawa, matuod nga Dios sang matuod nga Dios. Gikan sa Dios apang wala gintuga, isa ka kaundan sa Amay. Paagi sa iya tanan nga butang natuga, sa diin para sa iya katawhan, kag sa kaluwasan sang iya katawhan, na naog siya halin sa langit. Nagpakaunod sa hikot sang balaan nga Espiritu Santo, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Nangintaw, kaginlansang sa krus sa idalom ni Poncio Pilato. Nagantos kaginlubong sa ikatlo nga adlaw na banhaw siya liwat, suno sa balaan nga kasulatan. Kag nagkayab siya pakadto sa langit, kag nagalingkod siya sa tuo nga bahin sang Amay. Magabalik siya liwat sa kaymayaan, sa paghukom sa mga buhi kag mga minatay. Kag ang iya nga ginharian wala sing katubtuban. Kag nagatuo ako sa Dios nga Espiritu Santo, Ginoo kag nagahatag sang kabuhi, nagikan sa Amay kag sa Anak, kag ginasimba kag ginahimaya upod sa Amay kag sa Anak, napulong pinaagi sa mga manugtunda. Nagatuo ako sa Iglesia Espirita Religiosa, ginakilala ko ang isa ka pagbunyag para sa kabayaran sa mga sala, kag ginatamud ko ang pagkabanhaw sa mga minatay, kag ang kabuhi sa manug-abot nga kalibutan, kabay pa. Ako ang makasasala nagakonfesar sa Dios nga makagagahom sa mahal nga Birhen Maria, sa mahimayaon nga protektor San Miguel Arcangel, sa mahimayaon nga San Juan Bautista, sa mga santos apostoles Pedro kag Pablo, sa tanan nga mga santos, kag sa inyo kautoran nga nakasala ako sang dako sa huna-huna, pulong kag buhat. Sa akon sala, sa dako ko nga sala. Gani nagaampo ako sa mahal nga Birhen Maria, sa mahimayaon nga San Miguel Arcangel, sa mahimayaon nga San Juan Bautista, sa mga santos apostoles Pedro kag Pablo, sa tanan nga mga santos kag sa inyo, mga utod nga iampo ninyo ako sa Ginoo nga aton Dios, kabay pa. Pabungata Ginoo ang amon mga baba, painita ang amon mga kasing-kasing, kag tinluan mo sa mga malaway kag dili nagakaigo nga panghuna-huna. Iwagan mong amon ihibalo, padabdaba ang amon buot, agud nga sa bug-os namon nga tagipusoon pamalandungon namon ang mga agi sang imo mahal nga pagpasakit kag pagkamatay. Kag ang mga mapait nga kasakit sang imo mahal nga tuod nga iloy. Kag mangintakos kami nga pamatian sa atubangan sang imo Dios non nga pagkahalangdon, nga nagakabuhi ka kag nagahari sa walay katubtuban. Amen. O Dios ang walay katapusan nga bugay kag kalooy, puno ang amon tagipusoon sang dako nga pagsalig sa imo mahal nga iloy, nga kami sa iya nagapanawag sa idalom sang iya pagkailoy kag reyna sang Santo Rosario, Maria sang Grasya, kag itugot sa amon sa iya makagagahom nga intersesyon ang tanan nga grasya, espiritual kag temporal nga amon ginakinhanglan, paagi kay Hesukristo nga amon Ginoo. Amen. Amay namon nga wala sing ginsugoran kag katapusan, ang imo ngalan amon ginapakabalaan, ang imo ginharian amo ang ginharian sang kayuhan nga amon ginapaabot, ang imo pagbulutan matuman sa sini nga kalibutan kag sa tanan nga kalibutan nga ginapuy-an. Pangatagi kami sang kalanon sang amon kalag kag lawas, pagpatawara kami sang amon mga kasalanan, kay amon man ginapatawad sa bug-os sang amon tagipusoon, ang tanan nga nakabuhat sa amon sang kalainan. Dili mo kami pagpadaog sa panulay kag sa malain nga espiritus, Hinunoo, pobayan mo kami sa mga maayo nga espiritus nga among magaiwag kag magatuytoy sa amon. O Dios, nagahigugma kami sa imo sa bug-os sang amon kalag, kag buot man kami magigugma sa tanan nga mga tawo kag amon mga kautoran bangod sang amon pagigugma sa imo. Kay imo ang ginharian, ang kagamhanan, kag ang himaya sa walay katubtuban. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Dios nga Amay, Anak kag Espiritu Santo, subong sang ginsugoran karon kag sa gihapon kag sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang infierno, kag dalhang mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinhanglan sang imong kalooy. O Virhen Maria, Reyna sang Santo Rosario, igampo mo kami kag luwasa kami. Amen. Ang 5 ka misteryo sa kalipay. Ang nahauna nga misteryo, ang pagtunda ni San Gabriel Arcangel kay Santa Maria. Amay namon nga wala sing ginsugoran kag katapusan, ang imo ngalan amon ginapakabalaan, ang imo ginharian amo ang ginharian sang kayuhan nga amon ginapaabot, ang imo pagbulutan matuman sa sini nga kalibutan kag sa tanan nga kalibutan nga ginapuy-an. Pangatagi kami sang kalanon sang amon kalag kag lawas, pagpatawara kami sang amon mga kasalanan, kay amon man ginapatawad sa bug-os sang amon tagipusoon, ang tanan nga nakabuhat sa amon sang kalainan. Dili mo kami pagpadaog sa panulay kag sa malain nga espiritus, Hinunoo, pobayan mo kami sa mga maayo nga espiritus nga among magaiwag kag magatuytoy sa amon. O Dios, nagahigugma kami sa imo sa bug-os sang amon kalag, kag buot man kami magigugma sa tanan nga mga tawo kag amon mga kautoran bangod sang amon pagigugma sa imo. Kay imo ang ginharian, ang kagamhanan, kag ang himaya sa walay katubtuban. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Dios nga Amay, Anak kag Espiritu Santo, subong sang ginsugoran karon kag sa gihapon kag sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang infierno, kag dalhang mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinhanglan sang imong kalooy. O Virhen Maria, Reyna sang Santo Rosario, igampo mo kami kag luwasa kami. Amen. Ang ikaduha nga misteryo, ang pagduaw ni Maria Santissima sa iya pagkaisa nga si Santa Isabel. Amay namon nga wala sing ginsugoran kag katapusan, ang imo ngalan amon ginapakabalaan, ang imo ginharian amo ang ginharian sang kayuhan nga amon ginapaabot, ang imo pagbulutan matuman sa sini nga kalibutan kag sa tanan nga kalibutan nga ginapuy-an. Pangatagi kami sang kalanon sang amon kalag kag lawas, pagpatawara kami sang amon mga kasalanan, kay amon man ginapatawad sa bug-os sang amon tagipusoon, ang tanan nga nakabuhat sa amon sang kalainan. Dili mo kami pagpadaog sa panulay kag sa malain nga espiritus, Hinunoo, pabayan mo kami sa mga maayo nga espiritus nga among magaiwag kag magatuytoy sa amon. O Dios, nagahigugma kami sa imo sa bug-os sang amon kalag, kag buot man kami magigugma sa tanan nga mga tawo kag amon mga kautoran bangod sang amon pagigugma sa imo. Kay imo ang ginharian, ang kagamhanan, kag ang himaya sa walay katubtuban. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
Igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Dios nga Amay, Anak kag Espiritu Santo, subong sang ginsugoran karon kag sa gihapon kag sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang infierno, kag dalhang mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinhanglan sang imong kalooy. O Virhen Maria, Reyna sang Santo Rosario, igampo mo kami kag luwasa kami. Amen. Ang ikatlo nga misteryo, ang pagkatao ni Jesus sa Belen. Amay namon nga wala sing ginsugoran kag katapusan, ang imo ngalan amon ginapakabalaan, ang imo ginharian amo ang ginharian sang kayuhan nga amon ginapaabot, ang imo pagbulutan matuman sa sini nga kalibutan kag sa tanan nga kalibutan nga ginapuy-an. Pangatagi kami sang kalanon sang amon kalag kag lawas, pagpatawara kami sang amon mga kasalanan, kay amon man ginapatawad sa bug-os sang amon tagipusoon, ang tanan nga nakabuhat sa amon sang kalainan. Dili mo kami pagpadaog sa panulay kag sa malain nga espiritus, Hinunoo, pobayan mo kami sa mga maayo nga espiritus nga among magaiwag kag magatuytoy sa amon. O Dios, nagahigugma kami sa imo sa bug-os sang amon kalag, kag buot man kami magigugma sa tanan nga mga tawo, kag amon mga kautoran bangod sang amon pagigugma sa imo. Kay imo ang ginharian, ang kagamhanan, kag ang himaya sa walay katubtuban. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Dios nga Amay, Anak kag Espiritu Santo, subong sang ginsugoran karon kag sa gihapon kag sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sang infierno kag dalha ang mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinhanglan sang imong kaluoy. O Virhen Maria, Reyna sang Santo Rosario, igampo mo kami kag luwasa kami. Amen. Ang ikapat nga misteryo, ang paghalad kay Jesus sa templo. Amay namon nga wala sing ginsugoran kag katapusan, ang imo ngalan amon ginapakabalaan, ang imo ginharian amo ang ginharian sang kayuhan nga amon ginapaabot, ang imo pagbulutan matuman sa sini nga kalibutan kag sa tanan nga kalibutan nga ginapuy-an. Pangatagi kami sang kalanon sang amon kalag kag lawas, pagpatawara kami sang amon mga kasalanan, kay amon man ginapatawad sa bug-os sang amon tagipusoon, ang tanan nga nakabuhat sa amon sang kalainan. Dili mo kami pagpadaog sa panulay kag sa malain nga espiritus, Hinunoo, pobayan mo kami sa mga maayo nga espiritus nga among magaiwag kag magatuytoy sa amon. O Dios, nagahigugma kami sa imo sa bug-os sang amon kalag, kag buot man kami magigugma sa tanan nga mga tawo kag amon mga kautoran bangod sang amon pagigugma sa imo. Kay imo ang ginharian, ang kagamhanan, kag ang himaya sa walay katubtuban. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Dios nga Amay, Anak kag Espiritu Santo, subong sang ginsugoran karon kag sa gihapon kag sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sang infierno, kag dalhang mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinhanglan sang imong kalooy. O Virhen Maria, Reyna sang Santo Rosario, igampo mo kami kag luwasa kami. Amen. Ang ikalima nga misteryo, ang pagpangita kay Jesus sa templo. Amay namon nga wala sing ginsugoran kag katapusan, ang imo ngalan amon ginapakabalaan, ang imo ginharian amo ang ginharian sang kayuhan nga amon ginapaabot, ang imo pagbulutan matuman sa sini nga kalibutan kag sa tanan nga kalibutan nga ginapuy-an. Pangatagi kami sang kalanon sang amon kalag kag lawas, pagpatawara kami sang amon mga kasalanan, kay amon man ginapatawad sa bug-os sang amon tagipusoon, ang tanan nga nakabuhat sa amon sang kalainan. Dili mo kami pagpadaog sa panulay kag sa malain nga espiritus, Hinunoo, pabayan mo kami sa mga maayo nga espiritus nga among magaiwag kag magatuytoy sa amon. O Dios, nagahigugma kami sa imo sa bug-os sang amon kalag, kag buot man kami magigugma sa tanan nga mga tawo kag amon mga kautoran bangod sang amon pagigugma sa imo. Kay imo ang ginharian, ang kagamhanan, kag ang himaya sa walay katubtuban. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan ka ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan ka ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan ka ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan ka ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan ka ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan ka ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan ka ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan ka ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan ka ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Dios nga Amay, Anak kag Espiritu Santo, subong sang ginsugoran karon kag sa gihapon kag sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang infierno kag dalhang mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imong kalooy. O Virhen Maria, Reyna sang Santo Rosario, igampo mo kami kag luwasa kami. Amen. O Virhen Maria, ginpanamkon nga wala mahilabti sang sala nga palanublion, igampo mo kami nga nagadangup sa imo. O Virhen Maria, ginpanamkon nga wala mahilabti sang sala nga palanublion, igampo mo kami nga nagadangup sa imo. O Virhen Maria, ginpanamkon nga wala mahilabti sang sala nga palanublion, igampo mo kami nga nagadangup sa imo. Maghimaya ka Maria, anak sang Dios nga Amay. Maghimaya ka Maria, Iloy sang Dios nga anak. Maghimaya ka Maria, esposa sang Dios nga Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, simbahan kag puluy-an sang Santisima Trinidad. Maghimaya ka Maria, pinanamkon nga wala mahilabti sang sala nga panublion. Amen. Ang 5 ka misteryo sa kasakit. Ang nahauna nga misteryo, ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Amay namon nga wala sing ginsugoran kag katapusan, ang imo ngalan amon ginapakabalaan, ang imo ginharian amo ang ginharian sang kayuhan nga amon ginapaabot,
ang imo pagbulutan matuman sa sini nga kalibutan kag sa tanan nga kalibutan nga ginapuy-an. Pangatagi kami sang kalanon sang amon kalag kag lawas. Pagpatawara kami sang amon mga kasalanan, kay amon man ginapatawad sa bug-os sang amon tagipusoon, ang tanan nga nakabuhat sa amon sang kalainan. Dili mo kami pagpadaog sa panulay kag sa malain nga espiritus. Hinunoo, pobayan mo kami sa mga maayo nga espiritus nga among magaiwag kag magatuytoy sa amon. O Dios, nagahigugma kami sa imo sa bug-os sang amon kalag, kag buot man kami magigugma sa tanan nga mga tawo, kag amon mga kautoran bangod sang amon pagigugma sa imo. Kay imo ang ginharian, ang kagamhanan, kag ang himaya sa walay katubtuban. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Dios nga Amay, Anak kag Espiritu Santo, subong sang ginsugoran karon kag sa gihapon kag sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang infierno, kag dalhang mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imong kalooy.
O Virhen Maria, Reina sang Santo Rosario, igampo mo kami kag luwasa kami. Amen. Ang ikaduha nga misteryo, ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa isa ka haligi nga bato. Amay namon nga wala sing ginsugoran kag katapusan, ang imo ngalan amon ginapakabalaan, ang imo ginharian amo ang ginharian sang kaayuhan nga amon ginapaabot, ang imo pagbulutan matuman sa sini nga kalibutan kag sa tanan nga kalibutan nga ginapuy-an. Pangatagi kami sang kalanon sang amon kalag kag lawas, pagpatawara kami sang amon mga kasalanan, kay amon man ginapatawad sa bug-os sang amon tagipusoon, ang tanan nga nakabuhat sa amon sang kalainan. Dili mo kami pagpadaog sa panulay kag sa malain nga espiritus, Hinunoo, pabayan mo kami sa mga maayo nga espiritus nga among magaiwag kag magatuytoy sa amon. O Dios, nagahigugma kami sa imo sa bug-os sang amon kalag, kag buot man kami magigugma sa tanan nga mga tawo kag amon mga kautoran bangod sang amon pagigugma sa imo. Kay imo ang ginharian, ang kagamhanan, kag ang himaya sa walay katubtuban. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Himaya sa Dios nga Amay, Anak kag Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran karon kag sa gihapon kag sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sang infierno kag dalhang mga kalag sa langit. Labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imong kalooy. O Virhen Maria, Reyna sang Santo Rosario, igampo mo kami kag luwasa kami. Amen. Ang ikatlo nga misteryo, ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Amay namon nga wala sing ginsugoran kag katapusan, ang imo ngalan amon ginapakabalaan, ang imo ginharian amo ang ginharian sang kayuhan nga amon ginapaabot, ang imo pagbulutan matuman sa sini nga kalibutan kag sa tanan nga kalibutan nga ginapuy-an. Pangatagi kami sang kalanon sang amon kalag kag lawas, pagpatawara kami sang amon mga kasalanan, kay amon man ginapatawad sa bug-os sang amon tagipusoon, ang tanan nga nakabuhat sa amon sang kalainan. Dili mo kami pagpadaog sa panulay kag sa malain nga espiritus, Hinunoo, bayan mo kami sa mga maayong nga espiritus nga among magaiwag kag magatuytoy sa amon. O Dios, nagahigugma kami sa imo sa bug-os sang amon kalag, kag buot man kami magigugma sa tanan nga mga tawo kag amon mga kautoran bangod sang amon pagigugma sa imo. Kay imo ang ginharian, ang kagamhanan, kag ang himaya sa walay katubtuban. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
Igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Dios nga Amay, Anak kag Espiritu Santo, subong sang ginsugoran karon kag sa gihapon kag sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sang infierno, kag dalha ang mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinhanglan sang imong kalooy. O Virhen Maria, Reyna sang Santo Rosario, igampo mo kami kag luwasa kami. Amen. Ang ikapat nga misteryo, ang pagpas-an ni Jesus sang krus pakadto sa Kalbaryo. Amay namon nga wala sing ginsugoran kag katapusan, ang imo ngalan amon ginapakabalaan, ang imo ginharian amo ang ginharian sang kayuhan nga amon ginapaabot, ang imo pagbulutan matuman sa sini nga kalibutan kag sa tanan nga kalibutan nga ginapuy-an. Pangatagi kami sang kalanon sang amon kalag kag lawas, pagpatawara kami sang amon mga kasalanan, kay amon man ginapatawad sa bug-os sang amon tagipusoon, ang tanan nga nakabuhat sa amon sang kalainan. Dili mo kami pagpadaog sa panulay kag sa malain nga espiritus, Hinunoo, pobayan mo kami sa mga maayo nga espiritus nga among magaiwag kag magatuytoy sa amon. O Dios, nagahigugma kami sa imo sa bug-os sang amon kalag, kag buot man kami magigugma sa tanan nga mga tawo, kag amon mga kautoran bangod sang amon pagigugma sa imo. Kay imo ang ginharian, ang kagamhanan, kag ang himaya sa walay katubtuban. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Dios nga Amay, Anak kag Espiritu Santo, subong sang ginsugoran karon kag sa gihapon kag sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sang infierno, kag dalhang mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinhanglan sang imong kalooy. O Virhen Maria, Reyna sang Santo Rosario, igampo mo kami kag luwasa kami. Amen. Ang ikalima nga misteryo, ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Amay namon nga wala sing ginsugoran kag katapusan, ang imo ngalan amon ginapakabalaan, ang imo ginharian amo ang ginharian sang kayuhan nga amon ginapaabot, ang imo pagbulutan matuman sa sini nga kalibutan kag sa tanan nga kalibutan nga ginapuy-an. Pangatagi kami sang kalanon sang amon kalag kag lawas, pagpatawara kami sang amon mga kasalanan, kay amon man ginapatawad sa bug-os sang amon tagipusoon, ang tanan nga nakabuhat sa amon sang kalainan. Dili mo kami pagpadaog sa panulay kag sa malain nga espiritus, hinunoo o bayan mo kami sa mga maayo nga espiritus nga among magaiwag kag magatuytoy sa amon. O Dios, nagahigugma kami sa imo sa bug-os sang amon kalag, kag buot man kami magigugma sa tanan nga mga tawo kag amon mga kautoran bangod sang amon pagigugma sa imo. Kay imo ang ginharian, ang kagamhanan, kag ang himaya sa walay katubtuban. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan ka ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan ka ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan ka ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sing grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa babae nga tanan ka ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Dios nga Amay, Anak kag Espiritu Santo, subong sang ginsugoran karon kag sa gihapon kag sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sang infierno kag dalhang mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imong kalooy. O Virhen Maria, Reyna sang Santo Rosario, igampo mo kami kag luwasa kami. Amen. O Virhen Maria, ginpanamkon nga wala mahilabti sang sala nga palanublion, igampo mo kami nga nagadangup sa imo. O Virhen Maria, ginpanamkon nga wala mahilabti sang sala nga palanublion, igampo mo kami nga nagadangup sa imo. O Virhen Maria, ginpanamkon nga wala mahilabti sang sala nga palanublion, igampo mo kami nga nagadangup sa imo. Maghimaya ka Maria, anak sang Dios nga Amay. Maghimaya ka Maria, Iloy sang Dios nga anak. Maghimaya ka Maria, esposa sang Dios nga Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, simbahan kag puluy-an sang Santisima Trinidad. Maghimaya ka Maria, pinanamkon nga wala mahilabti sang sala nga panublion. Amen. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, pamatii kami. Kristo, pamatii kami. Kristo, bugayi kag pamatii kami. Kristo, bugayi kag pamatii kami. O Dios, Amay sa kalangitan, maluoy ka sa amon. O Dios nga anak nga manunubos sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Dios nga Espiritu Santo, maluoy ka sa amon. Santisima Trinidad nga isa lamang ka Dios, maluoy ka sa amon. Santa Maria, igampo mo kami. Santos nga Iloy sang Dios, igampo mo kami. Iloy ni Kristo, igampo mo kami. Iloy sang bugay nga Dios nun, igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo, igampo mo kami. Iloy nga labing putli, igampo mo kami. Iloy nga Virhen, igampo mo kami. Iloy nga wala sing masaway, igampo mo kami. Iloy nga hiligugmaon, igampo mo kami. Iloy nga makatilingala, igampo mo kami. Iloy nga maayo nga konseho, igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat, igampo mo kami. Iloy sang mamamawi, igampo mo kami. Virhen nga labing but-anan, igampo mo kami. Virhen nga talahuron, igampo mo kami. Virhen nga takus bansagon, igampo mo kami. Virhen nga gamhanan, igampo mo kami. Virhen nga mahinuklogon, igampo mo kami. Virhen nga salaligan, igampo mo kami. Salaming sang katarungan, igampo mo kami. Lingkuran sang kaalam, igampo mo kami. Kabangdanan sang amon kalipay, igampo mo kami. Suludlan nga espirituhanon,
igampo mo kami. Suludlan nga kadungganan sang debosyon, igampo mo kami. Rosa nga maamyon, igampo mo kami. Tore ni David, igampo mo kami. Tore nga tiposo, igampo mo kami. Balay nga bulawan, igampo mo kami. Arka sang kaligunan, igampo mo kami. Ganhaan sang langit, igampo mo kami. Bitoon nga kabugwason, igampo mo kami. Kaayo sa mga masakit, igampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala, igampo mo kami. Manuglipay sa mga nalisdan, igampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos, igampo mo kami. Reyna sang mga angheles, igampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas, igampo mo kami. Reyna sa mga profetas, igampo mo kami. Reyna sa mga apostoles, igampo mo kami. Reyna sa mga martires, igampo mo kami. Reyna sa mga konfesores, igampo mo kami. Reyna sa mga birhenes, igampo mo kami. Reyna sa mga santos nga tanan, igampo mo kami. Reyna nga ginpanamkon nga wala paghilabti sang sala nga palanublion, igampo mo kami. Reyna nga gindala sa langit, igampo mo kami. Reyna sang santos nga tuod nga rosaryo, igampo mo kami. Reyna sang paghidait, igampo mo kami. Kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan, patawara kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan, bugayi kag pamatii kami, o Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Mga muyo kita. Sa imo panabang nagadangup kami, iloy nga santos sang Dios, dili pagtamaya ang amon mga pag-ampo sa amon mga kinhanglan, kundili hinunoo luwasa kami sa tanan nga mga katalagman, o Virhen Maria nga may mayaon kag takus dayawon. Igampo mo kami, o iloy nga santos sang Dios, agud mangintakus kami sa mga ginsaad ni Jesucristo nga amon Ginoo. Maghimaya ka, Hari, iloy sa kalooy, kinabuhi, kinatamis, kaginlauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapaninghakol kami, nagabako, kag nagatangi sa sining dutang luhaan. Tala magalampo namon, ilingig mo sa amon yan ang mata mo nga maluluyon. Kag sa ubos matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, o iloy nga santos ang Dios, agud mangintakus kami sa mga ginsaad ni Jesucristo nga amon Ginoo. Mga muyo kita. O Dios, kay ang imong bugtong nga anak amo ang nagdangat sa amon sang kaayuhan nga way katapusan tungod sang iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagapangamuyo kami sa imo nga itugot mo sa amon nga nagatawod sini nga mga misteryos diri sa santos nga tuod nga rosaryo, nga masunod namon ang iya ginatudlo kag madangat namon ang iya ginsaad tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Kabay pa. Dumdumao labing mahigugmaon nga Virhen Maria, nga wala pa pagbatia kutob kon san-o nga imo ginsikway ang bisan isa ka tawo nga nagadangup sa imo panabang. Nagapangayo sang imo bulig kag nagapangita sang imo pag-ampo. Busa o iloy nga ulay sang mga ulay, sa napalig-on na kami sa amo nga paglaom, nagadangup kami sa imo. Kami nagakari sa imo atubangan, nagabakho kami nga mga makasasala. O iloy sang pulong nga Dios nun, dili mo pag-isikway ang amon mga pulong. Hinunoo gani imo sila dunggon kag pamatian sing mahinuklogon. Amen. O Virhen Maria, ginpanamkon nga wala mahilabti sang sala nga palanublion, igampo mo kami nga nagadangup sa imo. O Virhen Maria, ginpanamkon nga wala mahilabti sang sala nga palanublion, igampo mo kami nga nagadangup sa imo. O Virhen Maria, ginpanamkon nga wala mahilabti sang sala nga palanublion, igampo mo kami nga nagadangup sa imo.
Sa ngalan sang Dios nga Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen. Orasyon a San Miguel Arcángel. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la lucha. Sé nuestro amparo contra la perversidad y acechanzas del demonio. Que Dios manifieste sobre él su poder, es nuestra humilde súplica. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, con el poder que Dios te ha conferido, arroja al infierno a Satanás y a los demás espíritus malignos que vagan por el mundo para la perdición de las almas. Amén. Oración a Nuestra Señora de todos los pueblos. Señor Jesucristo, Hijo del Padre, manda ahora tu Santo Espíritu sobre la faz de la tierra. Haz que el Espíritu Santo habite en el corazón de todos los pueblos, para que sean liberados de la corrupción, de las calamidades y de la guerra. Que la Madre de todos los pueblos, la Santísima Virgen María, sea nuestra abogada. Amén. Santo, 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 Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, líbranos, Señor, de la peste y de todo mal. Por vuestras llagas y por vuestro cruz, líbranos, Señor, de la peste y de todo mal, oh divino Jesús. Aplaca, Señor, tu ira, tu justicia y tu rigor. Dulce Jesús de mi vida, ten misericordia, Señor. Aplaca, Señor, tu ira, tu justicia y tu rigor. Dulce Jesús de mi vida, ten misericordia, Señor. Aplaca, Señor, tu ira, tu justicia y tu rigor. Dulce Jesús de mi vida, ten misericordia, Señor. Divino Niño Jesús, Virgen María y San José, echadnos vuestra santa bendición, en el nombre de Dios Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.